komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Time last 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa action at patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka na montag palamati, Region Wide, mga palangka kita sa labilin, isa ka oras, 20 minutos karon nga adlaw. Martes, Petsa 28. Martes sa mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining kapulisan Central Southern kag Northern Negros. Of
course, ang atong sinimata kadurunggan oras sa kagabiyon ang atong sininga Patrol 3 na para patrol kay na para kalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga hibulsuhan, amat-amat naman nga pagdalob sang kagabihon. Sa naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa atong nga piloto, Action Nani Kirao. Masami ang aton mga pagbantay sa pinakaulihi labas na tipon nga mga balita update sa national, update man sa mga balita international. Ang monitoring center sa Action Radio Bacolod, builog nato ng puwersa ni Action Andy Pensor. Hop naman kita sa atong sining ang mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri kay IT expert JM Baikin. Of course, dito naman sa Transmitter Control Tower. Barangay Talok Syudad sang Bago, ang Batang Suay. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Sa kinandan, ang inyo sinialagad. Ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program, Lunes hasta Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 17 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Una nga bahin sa nga ito sila nga pagpagalagad, ginadurong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-efektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan, kabangdanan sa balatian? Sobra nga sugar, sobra nga cholesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga katambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang BFAD, babakal sa mga butika sa pinakamalapit nga lugar. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ang ini mga kabayan sa ato sila nga pagpakalagag, ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's mangosteen soap. Nakahibalo-bala kamong ang Dr. Alfred's mangosteen soap, ang himo ini sa certified organic ingredients. Wala ini aktualisang preservatives, kag wala ini sang artificial colorings, kag artificial nga baho. 100% organic, kag natural mangosteen extract. Ang mangosteen or ang Dr. Alfred's mangosteen soap, manggarano ini siya tawag nga powerful antioxidant. Ang high antioxidant
nga mangustin ang mayara sang Santon compounds nga makatap na sang cell dummies. Kali ginarekomendar sa inyo lagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol program, gamit kita Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo nga pagpamalaklon, padulong sa grocery store, hindi magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ginangalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang ini mga kabayan sa ato sila nga pagpangalaga ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plaza Hervalawel. Ang Balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plaza Hervalawel, maayo para sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plaza Hervalawel, isa kapahid, dula ang katol-katol. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:48 na. Kada siglang sa aton sining oras, no? Daw ginahunos lang ang aton nga orasan. Sa aton sining nga pagpangalaga, this time check tang aton sining nga patrol, 3 na bara patrol. Baloontang sitwasyon sa nga Metro Bacolod sa paglibot-libot ng Aksyon John Diaz. Temprano pa kayo na, may mga closure na sang dalan, Lacson. May mga nag-amat-amat na install sa ila sini nga mga stage in preparation sa ginapaabot naton highlight sang Bacalao Jazz Festival. We'll start on We'll start on January 31 to November 2. Ang starring na perbeng artista, my good friend si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Ang chief sang bitaw, chief sang Traffic Management Unit sang Bacolod PNP. Basta may mga event ka rin sa Bacolod, pas anong gina ni Colonel Asibutse, as far as traffic is concerned. Pikon mga ginatawag naman niya nga deployment sa aton nga PNP personnel, under na sa control kag supervision sa aton man nga papisan nga Bacolod City Director Police Colonel Henry Veñas. Of course, upod sa iya nga mga station commanders diri sa Metro Bacolod. Ito si Aksyon na John Diaz, unang report sa Patrol 3, Navarra Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! I stand corrected, January 31 to February 2. Not November 2. November 2, pistami na tayo na yan mo, no? Sige. Check na ka ito, Sininga Patrol. Action, John Diaz. John, good evening. Kami John. Nakayong. Doon nagsailong birthday mo, ha? No? November 2. Ako gani. Ako ko yung tata pala ko. Do wale, ha? Wale gani. Wale. Slip of the tongue ka. Sige lang, ha? May importante na correct, ha? Gani. Yari na. Di ka subungaw? Ari ko ito gyapon, serious ang lakson. Kabalo kagin check ko dari ka do wala ka ang ano ganyan panawag ni Blando part to la kay na. Ano? Ang da ko sa rek nga do yung plastado nila nga dragon nga do design na sa rek. Di na sa Capitolagon? Ang sa North Capitol Road. Check ko do wala na diriaw. Hindi lang ilang ang mga lain-lain nga mga sapat na hindi display sa sulod sa Capitolagon. Hindi sa sulod, sa kilid na sunarek. Sa kilid kasi una sa sulod hindi ba? Last year, sa ako din nag-cover, dirigin butang sa may North Capitol Drive.
Dari na ni Mayara, hindi sila daw kilid, yun lang mismo, nga puro suga siya, tapos naka-lantern siya nga design. Okay. And then sa pasunod na direction, dahil ang mga gipang plastar Manila, nga mga lain-lain nga mga sapat. Pero Okay. pag-highlight na git sa gabi, di nagidalong lakson. No, may mga station diri na, for example, diri ho amo ni siya nga animals, Okay. o kanabi sapat. Sa punta naman ito kapasunod na tugtog sa punta makanabot ikaw. Pero within the vicinity lang nasa provincial capital nga Guang area actually reka. Gani man. Dala na ilagyan na pang plastar naman ang naglain-lain ng mga animals. No? Anyway, mga kalson, ang patrol ay karon nag-report rin naman sa area sa North Capitol Road. Makunway sige gapon diri ang binakbakan ay trabaho sa nga mga organizing team diri. No? Kay ang ila disenyo sa entablado, doon pa rin ba nila sa Chinese temple. Okay. Na amo nang ila to pagsunerek nga do improvise siguro nila. Okay. Nga nakahimo saya sa may Chinese temple nga design, no? Kay Why ka live video aksam na dyan sa imo? Gasige ko di live. Okay, ka live video ka subong. Oo, makita mo na ka pa makuti pa naton makakson may anong meron ko no, no? Anong meron dyan? Anong meron dito? No? Preparasyon para sa Bacolod Yacht Festival, Okay. no? Kumpara last year sa Nadek, ang mga lantern, yung Christmas lantern, along lakson lang gid ni siya yaging butang. Okay. Pero subong niya, pati diri sa may North Capitol Drive, may Christmas lantern pag siya action Eric. Amo na yung kinalain, di kaya posible. Okay. Diri may ari diri nga do mga bulubanda, bala may ma-perform, may ari da sa rek nga may mga, of course, nagkamaligaguro pagkaon diri, no, kaga mga bulutangan sa mga sound system, nakaplastaran diri sa kilid sang dalan along North Capitol Road. Okay. Pag sunod mo pa lang diri, di ba may ari diri nga pedestrian lane? Oo. Ari ko din sa pedestrian lane nga tindog sa tupad sa hotel, sa kilid pa lang diri sa wala, may ari dito ni bultangan sa sound system. Okay. Eh, pagkabatik ko, medyo damo-damo na ni ko nang itong install nila lang ang mga sound system sa kilid sandalan. Padugan nila gumbalang ang Guaes Election Direct. Di ang bantayan masiban ang presentation, sinaot, grabe. Kami aragin na sinaot ako sa gabi ko nabi a day before the highlight mismo sa Bacolod Festival. Okay. So, ibang dre makaksyon, lauma naman nga ang mga manugbaligya, ate matagsa naman dre. Ang mayo di subong, kay wala pa ko di merikitan lang ang mga nakakurit-kurit along lakson ng mga baligyaan nga butaan nila. Dala kay last year, fairly pa lang may mga kurit na dalan mo nga walaan nga dre nga side may nakabaligyan na dre. Basi mo on garo subong wala pa ta kabalo. Liguan garo nilang lakson area para sa mga galakat, no, sa mga dumuluong abe na magalagaw. And then, para ang mga manugbaligya, within Lacson Tourism Strip, ila solo. No? Hindi ba lang damo gagaw sa dalan, may manugbaka, may kabaligya, hindi makaganar sa insakto kitang iban nga mga manugbaligya naman. No? Okay. Dahil sa ito along area, may makita nga rin nga mga ginapang plastar nila, mga canopy. May sponsored canopy, gid man, no? Pero, ang canopy ari sa may sulod sa North Capitol Road. Bari sa dalan saya sang Capitol Road. Hindi yan sa may Lacson. Kay last year, along Lacson may mga canopy na daraw sa tubang balasang inyo dala sa KKD. Last year dumduman ko ito may ara na nakaplastar. And then dala sa may tubang dari sang daan nga bangko. Sa mga mga 24/7 nga mga fast food chain. May ara dala sa reggae pang plastar na nga mga canopy. Pero this year, ari sa may North Capitol Road. So kung makita sa ito nga mga kalsyon, ang may preparado pagid lang, kasi pag hinahikot nila karon nga gabi, along North Capitol Road pagid lamang. Wala man sang iban pa rin nga ginapang plastar nila, dili lang nga lugar mga kalsyon. With that, abiso sa gyapon atensyon sa mga motorista. At isaradong North Capitol Road daw, malin karon nga adlaw. Enero 28, tubtob naman Pebrero 2. From 12 midnight, tubtob na alas 12 man. Alas 12 sang kagahon, alas 12:01 to exact sang kagahon, tubtob alas 12 sa tungang kat-it, sarado ang North Capitol Road. So kung ikaw,
nagatrabaho, ikaw abi, lapit diri mismo or within the vicinity sang North Capitol Road, diri sa may call center, Oo. kag diri ka naglabay, it's either sa may area sang Lacson, so ano ka lang, walking ka lang ginagmay, lapit lang man, no? Or kung nagatrabaho ikaw sa may provincial capital Lagun, o lalo sa provincial capital mismo, Okay. walking ka lang, kay di man por problema, action, Eric. Aha. Anyway, ang isa din ka dapat improve ang basura. Basura. Kaya pwerte ka na mo sa basura. Di nga Diyo. lugar na damo basura dyan. Ang direksyon may bangga, agad mismo, wala sang North Capitol Road. Agad mo basura, kalaptas dalan, o kung ginatumpok. Tignatumpok sa kilid ng dalan. Okay. Okay, may kita ko diyo. May mga pang, may mga stock nila pang soft drinks, ari na dri. Oo. No, may mga stock mo drinks ng soft drinks na pang bilhin. Oo. May mga pagkaon na tigalingan na pang bilhin. Siguro yan ika-organizing committee. No? Okay. Na nag-aplastar dri. And, may ari man din sila, na ginabutang nga daw traffic barricade, no? Kaya Okay. para ang, di ba may mga kanopy, di nga man nagbaligya, Oo. hindi sila kalapaw, wala kang kapalapit dito sa provincial capital Laguna, Okay. kag hindi na to nila nga may kuan pa, no? Magibutan din sila, nga daw screen nga color ito, magsunerek, nga naka-cover sang lagoon sa sulod. Kung silingon, kung nagalakad, kiniskilid sang dalan, Okay. hindi ka pwede makakson kahaboy basuras na sulod sang lagoon. Okay. Kaya may screen sila nga ginbutang. Aha. At least siguro for improvement man ay para pala ma-maintain ang katiloon sa palibot rin naman sa area mismo. Oo. Sa dalan na, o rather sa North Capitol Road, kag sa may Province Capital Lagoon, mga kakson. Damo nagapamangkot ito na FB Live, ang opening, ginapamangkot nila, no? Opening ko na siyang Bacolodiat, I think January 31, along Lacson, mag-start ang program, no? Okay. Until February 2. So, mo na makasondre. And then, in a part ni sa Basimula Kamalo, nung Bacolodiat, Oo. the part is ang Chinese na New Year, Chinese celebration, Oo. sa sulat sa Bacol Makakson. Okay. From January 31 to February 2, alin alas 4 sa hapon, tutob alas 4 sang aga, sarado, alin na sa may 5th Street, gabra sa may Cottage Road, lapit sa may SSS mga kakson, Oo. tutob sa 13th Lacson Street, sa may Sir Maros, yan ay Sir Montalvo, Okay. so sarado ang dala na alas 4 sang hapon, tutob alas 4 sang aga, inagod nagaan rin naman sang ligwa ang mga activities kung celebrasyon na isang Bacolodiat at mga kakson. Sa North Capitol Road din mismo, no? Oo. From February 3 naman, las 12:01 sang kagahon, tupag las 2 sang hapon, Okay. para magaan mas nga makahimos, ang ato naman nga mga kagsundri nga nagpreparara, kag may mga baligya, drebi sa may Bacolodiat, kung nagabaligya sa Bacolod Festival, dire sa may palibot sang venue, no? Magaan sila sa ligwang makahimos, ang North Capitol Road, kag ang 5th to 13th Lacson Street sarado, alas 12:01 sang kagahon, tupag naman, alas 2 sang hapon. Oo. Pero ang abiso man sa Enero 31, Biyernes silang adlaw, Okay. may portion sang circumference sa road, Dalan Burgos, San Juan, Gonzaga, Gatoslao, Rizal, kag Lacson, ang sarado alas 4 sang hapon, tuptob alas 6 naman sang gabi, aksyon, Eric. No? Okay. So muna ang pila na tondri kay mga advisory sa itong nga mga kauksyon. Tanda na itong ang sarado ng dalan sa Capitol Road, dalin kinamang diri sa may Lacson. Okay. Lacson, diri nga intersection, kag dito sa may Aguinaldo. Kasi nga wala to hindi to maglabot sa may Gatoslao ang sarado nga dalan. Okay. No, kung makita na mo diri, karon nga gabi, ang ruta nga Bata Libertad, supposedly, Oo. diri sila masulod mong sa North Capitol Drive, pagdulong dito sa may Gatoslao. Pero kay sarado, ang ilang option is, pwede nila na usuyon ang dalan Lacson for the meantime. Okay. And then dito sila maliko sa may South Capitol Road. Or, Okay, gina-report na Action John Diaz ang mga lugar, ang schedule activities, lugar nga sa diin na pwede malabayan sa atong siling nga mga
motorist action dyan, comeback. Yes, actually, the option is maliko dala sa South Capitol Road. Okay. Or kung namo sini oras na ginawbang sa iban sini nga mga driver, ga pulpang ita ideya. Diretso na lang nila kung nanurupa sa Mandalagan Libertad, mo nagisunod sa iban nga mga driver. Kahit yung Mandalagan Libertad, mo na yung diretso, no, padulong dito sa may Corazon, Luxin, Montalibano Memorial Regional Hospital, kung pabalik na downtown ang ruta. Pero kung paadto ating ruta is Bata Libertad, sila ginadriman na galabay sa may Laguna. Ang Mandalaga Libertad naman, dito na lang sila tutog sa may intersection sa North Capitol Drive, Dalan Aguinaldo. Then mag-left turn sila pa norte ka direksyon para dito sila po sa Sunarek. Depende, pili sila. No? Pwede sila kapos along 15th Lacson Street. Pero pag-abot sila sa kapistaan, usually, yung direksyon na tulad sila may Dalan B is Aquino Drive sa may police station number 2. Then ma-right turn sila pabalik sa Dalan Ramos Lacson. Kung wala pasero o kung wala din may manaog, along 18th, 19th, tugtog Dalan Ramos Lacson, mga kaksyon. So far mo na, no, ang pinaka-ulito naman nga sitwasyon na to sa areas ng provincial capital. Kita na, kung din yung makaksyon, mati gaano ka mga provincial ka mo na mga first of last time table silingon sa part ni sa preparation kag sa ibalo na sunod sa Bacol kasi Darman sa ginatong naton nga bagong tuig para naman sa lunar calendar kung nalabasin natin sa lunar calendar o kung itong naton nga Chinese New Year. Baka so naman ang pinakauli na ba natin din nga sitwasyon sa may area mismo sa provincial capital na Lagun. Kana may sa panyempo do wala ulan diri gani karon nga gabi. Pero kay komo lapit-lapit kami diri sa imo diri na lugar ang gaban fight expect karon malabay kami dito. Labay lang kamuda. Gani kay may gina proseso sa plata kami aksyonan May ginadumdom ko nga dawa ko nung maayo-ayo ni karon ha. Tara na da. Gani, alam mo, bukas man open, no? May plano ka mga duwanani, May plano ka mga duwani aksyonan, Pag di ka malo, kasi hapon, nari na kami, dere. Okay. Pagkagabi naman balik, tapos ito namin, tuguro mali, ang kaya aksyonan nila, Aba kuya, ako niya pag-abot ko pa lang tanaya, abot na niya. Abot na yung order din, matik na Matik na, abot na karon dito nila karon, no? Laban. Anyway, mga kason, kadamo sa mga salakyan na kasi balik pa sa Gapon karon nga gabi. Pagtanda di along laki, makunok sirente nga nagluntad balakay na. Along circumference sa road, isip-isipon mo, samgitong pinason ng Sonerek. Duwa lang na ka mga salakyan ang nagbungguanay. Pero makaproduce ang impact, abi ko na mo resulta yun na sunod na lalagin mong kung mo nagtiyog pa yung salakyan ngay Bulbado atigin bunyagan ditong bagong aging deployed na lang yung document aging assign sa police station number 3 bilang alin sa Mobile Force Company o kung na Mobile Patrol Group na rin sa BCP o aging assign na bago sa may station 3 ang bakot ako ginaga bunyag sa imong aksidente luntad ka naman nga gabi mga kakson so far na ang pinakulin na itong institusyon sa palibot sa sunod sa bakot karon gid lamang nga gabi mga kakson Kaya naman dapat dito batayan ng balita din naman sa ato pagpangalagad. Mga balita naman gikan rin sa kapulisan. Top 7 most wanted persons ang police station number 1. Arestado sa mga kapulisan. Karon gilamang nga daw. Sa dugang pagbalita din naman sa ospital. 36 anyos na babae ginbuno sa Banwasang Irban. Pinason. Detalye sa liban pamaksyon balita mabatian sa mga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol. Mga kaakson tandaan na isa sa malason sa pagtugas sa malaki sa panlawas sa mga paguyang o kung ang pagnubo sa lahat ng immune function. Ang mahigko ang kolon kagang hindi regular ang pagpagwa sa higko sa panlawas ang may dako nga papel sa pagduba sa atong immune function ang dapat imuon. Simple gid lamang pabastugon kag pasanyugon ang inyong immune function. Paagi sa ado-ado nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Kaya pagkakil makaksona, bakalas ang Super Fiber available sila mismo klinika. Dahil naman sa Life Extension Clinic na amtang sa GS7 Building. Dahil na Lacson, syudad sang Bacolod. Mga kabinakas sa rin branch ng Police Station number 6 Police Captain Elmer Bonilla. Rekta sa patrol ang tag-ibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa matalas sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Salamat kinaksyon John Diaz sa Abderiabet Live Report sa ato sa Patrol 3 na bala patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Especialmente dira sa may daralaksyon isa sa mga venue sa ginapaabot nga Bacalao Jat Festival Enero 31 tubtob Pebrero 2. At least may mga ideya lang aton nga mga tagpalamati ang sitwasyon sa Lakson. Welcome sa ginapaabot natin nga Bacalao Jat Festival. Wala ka mo problema da kung maglabay ka mo kay may mga traffic enforcer nga mag-supervise sa inyo. Di ka mo magtalang da ang alagyan nyo. May ara nga mga traffic enforcer nga mag-guide sa inyo sa alagyan nga pwede agyan kag sa alagyan nga hindi pwede agyan. Para nga hindi mag-create siya natawag lang nga traffic. Ito isa mo niya makasyon, hindi tagin kung kayo sa malikawan, ang ginatawag nga traffic, especially kung may gamay landa nga sagidanay, gamay landa nga bungguanay, automatic nag-create na isang trapiko. That's why nga full force, ang mga traffic enforcer, masami kung adlaw, aga, ugto, hapon, kung kaysa nagkagabihan ang aton nga mga traffic enforcer. Lamang nga mag-supervise ang Tanang Lakson na isa sa mga venue sang Bacalao Jat Festival. Iti ang isa sa mga venue pagid amo ang New Government Center. Iti may mga deployment matong separate sang traffic enforcer, no? Ang observation report ni Action John Diaz, live report from where the action dira sa Baitara Lacson, ginadulong sa inyo sa kaluman sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa inidikalidad nga mga medical doctors, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadraban mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo mas actually balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di la butika, ilabi na sa tanang nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa inidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Unang abat sa ato sining greetings before sang report gikan sa ato sining mga correspondent. May gabi dira kag tamya ko lang si Bingbing kag si Love. Kapamati permi sa imo. Thank you alin kay Herrick Merasol. Si Toto Berngadingan. Ara man nagalantaw sa atong sining live streaming. Salamat gid kay Toto Berngadingan. Si Jade Rick Jade Rick Kabugwas Araman, si paring Roger Montalvo, kagbilog ya pamilya, nag-tanaw man sa atong sining live streaming. Si Sister ko Montesa Magbanwa Villanueva, dira sa Aklan, nag-lantaw man sa atong sining live streaming. Kamusta dira si Sister ko Montesa Magbanwa Villanueva? Sa kay Manong Agot Villanueva da, kas kabataan da, sa manok-manok ni sila kung di magsala mong Aklan, pamati sila kag nagalantaw sila sa aton sining live streaming. Salamat gid kag God bless sa bilog nga pamilya ni Sister Montesa Magbanwa Villanueva. Check attendance lang si Jocelyn Calamaan, si Jack Istoya. Check attendance si Sermon Lopez, good evening. Sa kay Mary Ann Dispi, kay Maylaw Capino, sa kay Percival Villamorta, miyawi lang si Cap Chad Peria, kag si Kagawad Jopred Sapanta, sa Barangay Robles,
Ala Castellana kag sa mga pumuluyo dira. Gapaurok-urok yung sila pamati sa Action Night Patrol. Kay classmate ko Noel Tumangan Ostras. Kag bilog yung pamilya mayang gabi. Sa kay Judy Pamiroyan, happy listening. Kay Mami Diana Consolacion, kag kay Daddy Boy Consolacion dira sa Isabela. Mayang gabi na dira sa inyo, kag God bless sa pamilya Consolacion dira sa Isabela. Sa kay Vincent Hardilisa Pareño, check attendance lang siya. Amuman si Joanne Valiega Magaluna. Sa Saudi, araman sa aton ng galantaw, Jeddah, Saudi Arabia, ara si Christine Hinovea. Si Ronald Ibanez, check attendance lang. Si Labs Nitin, si Migota Boyet Gabrido, Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family, happy listening. Benji Di Paula, watching from Deca Homes. Toto Rex Severino, tulutaway sa bunang GNG. Si Mami Elsa Berry, kag si Brad G. Dilag, Toto Buknoy. Si Josel Berry. Si Rick Civiliano, opo dya si Errol Alyangan. Araman si Kai, araman si Jay. Mga sakadas boys da, mayong gabi, kay Hado ko da Ken, Tenerife. Sa kay J. Rob Martin Gonzaga, ginatamiyaw lang, si Small, si Maiko, kag si Janjan. Actually, Rick, gatagay di sila tanduay. Wahay puwerte, J. Rob Martin Gonzaga. Ang ginahambal ko permisi mo nga masakay ko sa imo nga car, hindi ka mapasakay sa car mo. Toto Joseph Pacifico and family sa Barangay Baliwagan, Barangay Baliwagan, San Enrique. Ara sila katutok sa ato sining pagpangalagad. Sa mga magbanwa family dira kag Castillo family sa Barangay Baliwagan, Banwa sa San Enrique. Si Winnie Monton, check attendance lang. Amuman si Catherine Season Doble. Papa Greg kag Jesse, check attendance lang. Si Lini Maritis Perdigin. Sa kay Icard Iram Rita Pila. Pwerte ba? Ya pa urok-urok sila ha. Sa kay Dondon Canyeti Yampo, check attendance lang. Sa pamilya Pineda dira sa Lacastilana, ginatamiyaw kamo ni Jonalyn si Valia Pineda. Uy, paring Amik Garciniego, kamusta na pare? Paring Amik Garciniego, katamiyaw lang sa mga taga Kanduni. Mga constituent ni paring Amik Garciniego sa Kanduni, ginatamiyaw kamo dira mayong gabi lang. Kay Joseph de los Santos from Caloocan, Manila, pabati naman sa pamilya Di Los Santos. Alin kay Joseph Di Los Santos. Kay nagkakuan sila paurok-urok sila sa Action Night Patrol. Nagapamati man Mulenyo, Ali Pater, Regalia, Mondihar family sa Hinigaran. Alin kay Seltran Stanley Mark. Gapamati subong ang bilog nga pamilya ni Toto Jeruel Toledo. Toto Jeruel Toledo, ari subong di sa kwan? Ara ka subong da sa Valladolid? Ano bakasyon mo subong? Toto Jeruel Toledo and family dira sa Valladolid. Abaw! Bakasyon kagad yung aga kagad piestas Dolid ha. Di way kita da Toto Jeruel? Way kita da? Toto Jeruel Toledo, ang mga kabataan nga nagasinsos pangabuhi. Nagalaga mo di Toto Jeruel sa Bacolod. Ulo hapiti man di ang G&G Resto Bar para makapulo pangapit ha. May gabi dira sa mga Toledo family ha. Kag sa bilog ka pamilya Toto Jeruel Toledo. Galing Saudi ni Toto Jeruel mo, Motso Dinero. Pamilya ko na sa My Country Homes, pamilya Riales. Romel Riales ang panamyaw. Si Judilyn Lecciones Pitugo, check attendance lang. Salamat gidira sa imo silingapag, paurok-urok. Sige,
I-check na lang ma-report na. Gikas sa ito sa inyong correspondent. Unang report live gikas sa may Northern Negros. Naka-standby sa line number 2. Action Stephen Presquito live report sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yan si Action Stephen Presquito sa report. Stephen, good evening. Please come in. Yes, Action Rex. Sa karon ng aton kapulisan, may ara nagkaroon sang sospetsado nung inanak na ibawaan o nabalaan atong duha ka mga sospetsado nga nagtiro no sa isa ka foreign national nga isa ka nganin sa New Zealand no nga ginkilala ining ang biktima nga si Scott Wayne ang 54 anyos ini wala sa asawa kag isa ini ka New Zealander no kag residente temporaryo nga nagapuyo diri sa 6th Street St. Vincent Subdivision Barangay 1 San Carlos City Negros Occidental. Okay. Sa din atong tinalikdan nga Enero 19 sang gabi mga launa imedya sang kagahon nga sabihin ini siya na tripan naman sang duha ka mga wala makilalang sospetsado sa moto nga panahon nga pabayron ini siya sang ilag ininom. So gani nga sang nagbalibad ining foreign national nga nagpalayo ini sakay siya motorsiklo kag sabihin ginlagas ini sang duha ka mga sospetsado kag gintiro sa nawala nga dugan sa karon luwas sa delikado nga sitwasyon ining foreign national nga sabihin ara dira karon sa isa ka hospital sa Bacolod. So gani sunod pa sa kay Police Master Sergeant Jake Caballero nga may ara na sila karon duha ka mga individual ini kag ina na ini pagpatakaan sa kaso nga frustrated murder. So sa karon nga hindi pa sila anay maghatag sang among mga ngalan sa sini mga suspetsado tungod nga hulaton nila anay nga magpasakan ng kaso kag amo pahibalo sang ining mga pangalan sa sini nga mga suspetsado. So sa karon aton na inapabuton nila Action Rex kay process na karon sa aton nga ining aton nga duty investigator nga si Police Master Sergeant Caballero nga ma-file ning kaso kag para ini madakpan dayon ang ining mga suspetsado. Amo lamang ina Action Rex salin diri sa Ciudad San Carlos una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na Stephen Presquito live report dira sa may San Carlos City. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy, of course, mahilig magpangape, aga ug tuhapon kung kaysa dalasa ang gabi. Apan kung kaysa tiyan mo na, reklamo ta, saka asid ta, sulab sulok-sulok ta. Now, sa aton nga mga coffee lovers, katulad ko, hindi na ninyo inapagproblemahin. Ang pagsulab sa sulok-sulok, ang pagsaka sa asid, kay ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo sa soya Santon kag balunggay. May kafe ka na, may bulong ka pa. Ano pang ginahimo mo? Ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo nga mga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito balos ka report ni Aksyon Percival Villamor gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon, Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report Percival in action. Please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Traffic accident nga nagtranspire sa National Highway sa Atubang sa Curbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Alas 5 sang hapon, sang nagligad nga adlaw, involved diri ang Honda 155, the tricycle color blue, nga ginamaniyo ini ni Salvador E. Sanchez.
28 anyos, may asawa kag may 5 ini siya Action Eric nga pasayro. Ang una dire ginkilala sa kay Kimberly Valencia E. Sanchez, 26 anyos, anak Queen Valencia ni Taglukop, 25 anyos, Kerbin Francisca Valencia E. Talukop kag Primitibo Caraballo E. Gailan, 27 anyos, kag si Dwayne Kailin Caraballo E. Valencia. Initanan pumuluyo sang barangay RSB, La Carlota City. Kag ang Rosie nga 125 color blue nga ginamaniyo naman ni Noel Pilar E. Valencia, 60 anyos, kag pumuluyo sang Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kag ang isa pagid sini ka motor nga single man nga 125 Rosie nga motorcycle color itom nga ginamaniyo naman nga Juvin Award E. Unyas, 30 anyos, pumuloyo sang Purokuan, Barangay Lagranga, La Carlota City. Sa initial nga investigasyon sa La Carlota Police Traffic, samtang ini nga nagadalagan ang tricycle east to west direction, ini na Action Eric nag-lost control. Kag nagdiretso dito sa iya na sugata nga isa ka Rosie nga blue, kag nagbunggo ini sa isa ka Rosie nga blue, kag nadamay ini o kung nalabot man ini sa nga color blue, color nga itong nga Rosie 125 na nagasunod man. Kag dito nagkinarambula ini ang tatlo ka motor, kag ang mga driver kag ang pasahero sining tricycle nagkala tumba sa may simento, kag nakaagom sang nagkalain-lain nga mga kapilasan sa ila pagsaka lawas, kag gindali-dali man kuha sang lugar rescue sang syudad sang La Carlota para madala sa Don Salvador District Hospital para madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Sa karon ini nga kaso ara karon sa Traffic Section Division sang La Carlota PNP. Kag wala man sang kabuhi nga nauta sining traffic accident nga natabo sang nagligad nga mga inadlaw. Report live gikan diri sa Banwa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat ginaksyon Percival Villamor live report na sa may Central Negros. Ang balita ng Action Percival Villamor ginadurong sa sakala sa Santon Plus Herbal Soap, may antibiotic pang depensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa pagpaputi. Pwede man sa mga katol-katol, arikis, punggod, alap-ap, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Second batch ang ato sila nga mga greetings. Ginatamyauta, check attendance lang si Toto Roy Beltran. Toto Roy Beltran sa Cadiz City, nagpaurok-urok siya pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Gamonitor kami diri sa imo program mga retired jail guard body, especially kay Kagawad Dioscoro Silva Jr. sang Barangay Zone 5 Morsha. Alin kay JP Ahina ang pagpanamyaw nagapaurok-urok man. Toto Winnie Labaro and the family. Ara man siya kapaurok-urok mas Toto Winnie Labaro ha. Panamyaw ko lang nila si Eddie Villarosa. Panamyaw halin kay Madeline Gavin sang Barangay Paluma, Banwa sang Valladolid. Mga Agrocom Security Force, Joe Giharo, Jerry Fidrajas,
Ronald Policarpio, James Vivanco, Marcelo de la Cruz, Greg Ferdigan, assign itanan sa Santa Clara Subdivision, mga K9 ni Vice Gob Jeffrey Ferrer. No? Sa kay Maninoy Maek, kay Maninay Chari Salvacion da, kapaurok-urok gid. Boy Dayo, Felix Gar, Alan Abales, mga Tamis Boys, kapaurok-urok gid. Ang mga taga-police precinct number 10, ha? Nagapaurok-urok gid durante nga nagalibot, nagasakay sa ila sila nga back-to-back patrol ang ginamonitor Action Night Patrol. Check attendance lang si Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 10. Mga K9 niya si Police Executive Master Sergeant Erwin Villanueva, si Police Senior Master Sergeant o si Police Police Staff Master Sergeant Rene Labating, sakay Police Master Sergeant Arnie Martinez, Police Master Sergeant Ray Hermino, sa Women's Desk talin kay Police Corporal Alili Aliho. Nagarubing sila pro ang ilang patrol car ginamonitor Action Night Patrol Program. Bodo mahuya man tama. Sa kay Ihado Tats kag kay soon to be SPO1 Ihado Command Rex Sumugat and family, happy listening. Sa mga Diamante family kay Don Felix Diamante, gapaurok-urokid. Si Police Major Jobel Sidel ang sini nga makapulisan, monitor man sa aton, amo man ang kapulisan dara sa station number 6, mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla, no? Si Sinkit, check attendance lang si Sinkit. Tami ako lang mag-asawa, nagapaurok-urokid, siling ni Sonia Agravante Golingay. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Madaragan, happy listening. Nestor Escobido and family sa Morsha. Tamya ko lang si Salde Candiluna, alin kay Kem Mijares. Pamilya Luneda sa May Pait, La Carlota. Natamya ka mo ni Yeye Di Luneda sa Singapore. Sa kay Herbie May Garcia Parian Di Maala. May gamonitor gid sa aton. Salamat gid May. Franco Villanueva Osorio, happy listening. Lina Bicos, good evening. Great ko la pamilya de la Torre sa Balugo, Granada. Alin kay Mark Sainz de la Cruz. Jodeline Lecciones Pitugo, mayong gabi. Villarin family, happy listening. Alin kay Arcel Villarin. Condolence gali sa pamilya Dumago, ha. Napatay gali ang tatay ni Panoy Dumago. Sige, condolences lang, ha. Alin diri sa Action Radio, kagaliman kay Toto Aligin, no? Sa kay Maki Jasnis. May gabi sa kay Johnny Maki Jasnis. Kami ako lang bata ko, si Jacob. Check attendance lang kami, always nagamonitor. God bless, thank you very much. Alin kay Daniel Ravena. Sa kay Kin Angelo, mayo lang nga pagpaurok-urok. RG Sol Roping, oy si Dr. John Solinap, kag si Marita Ronaldin Solinap. Sa Mela Carlota City, may gabigid, kag sa mga RG Sol Roping Boys, mga K9 ni paring John Solinap, sa La Carlota, gapaurok-urok gid. Si Rowel Lanawan, si Roma, gamonitor, check attendance lang. Carlo B. Postrano Bautista, gapaurok-urok kinsawa. Si Jodeline Lecciones Pitugo, ara man, gapaurok-urok man. Si Romel Riales ang Country Homes, ara man gapaurok-urok. Tamya lang pamilya Riales, so paurok-urok gid. Live monitor kami diri sa may Moises Padilla, Jestri Mission Belmoda. Kay Celeste Figueroa from Joseph Figueroa ang Panamya. Kuan gid paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol. Kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada, paring Mando Cabiles. At sa bilang pamilya, happy listening.
God bless you all. Si Doc Hico Health Info, baga monitor gid sa aton. Salamat gid kay kuana. Salamat gid kay Doc Hico Alternative and Health Food Center, no? Kapaurok-urok gid si Doc Crispin Hico. Doc, good evening na. Why kita da? Si Angel Hilonggo Campanyera, si katendans lang ha. Si Joseph Yusay Figueroa, si Raven Solis Rubio, kag si Aming Lorizo. Baw nagapaurok-urok in sa aksyon night patrol ho. Mateo family galantaw sila kuno sa aton, di ba? Sa live streaming. Berna Flor Icoli Mateo, no? Aga paurok-urok in sa aksyon night patrol program baw. Mga miyembro sa OTTG paurok-urok sila sa Action Night Patrol program, no? By the way, kaina nalambot si Attorney Joseph Celes, ang Regional Director sang National Police Commission. Kaya gin-update natin sa iya kung ano nang dalagan sang investigasyon niya sa mga pulis na balang duty sa Police Station number 3, remember? Atong pulis balang na, itong mga kapulis nga nag-duty nga napalagyuhan sang priso ng 4 kabilog, no? Kaya actually, ang kaso kung tani, i-investigate ini kag magkapatid kayo sa pre-charge investigation, ang Investigation and Detective Management Unit sa BCPO under sa pag-usisa ni Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero, no, ang chief sa IDMU sa BCPO. Galing kita nag-intra dire ka nagtumar interest ang taga National Police Commission. So, ang tanan nga report nila nga nahimo, gin-copy fairness na lang nila ang opisina sang NAPOLCOM, no? Sa National Police Commission under Attorney Joseph Celes, no? Nga mo ni karon ang naga-investigate sang posible admin case nga ipasaka sa mga kapulisan, no? Depende sa mangin outcome kag depende sa mga ebidensya nga magathered sang regional investigation sang NAPOLCOM, investigator sa NAPOLCOM, nga mo ni karon ang nagauyat kang nagausisa sang admin case sa mga pulis to nga napalagyuhan on duty sa Police Station number 3. Pero special mention to kaina ni Attorney Joseph Celes sa interview naton, ipabati ko dugay-dugay, ang isa to sa taga-agit attention sa investigation ang desk officer, kang ang jailer on duty, no? Sa nakapalagyo ining 4 ka preso nga sang uliti nagsurrender man voluntaryo balik sa ato kapulisan. Kag may isa pa kapulis, no? Tige pa man kota kon bala si Major Roel Kualanag, ang hepe station number 3 deputy si Police Inspector Berhel pasakaan man kaso admin. So depende ko no sila ni Attorney Celes sa dalagan sa iya sa mga investigator kung may mga probable cause kag kung may mga ebidensya nga mag-warrant nga maka-file sila sang kaso administratibo, then i-go nila ina. Now, for the meantime, si Attorney Celes, ongoing pang investigation nila kag most probably first week sa bulan sang Pebrero, basi makapagwa na sila sang ila sining resulta sa ila sining investigation. Nakarmaan ko na itong evaluation, under investigation na sila. Kung ano ang alleged culpability, balo ka, miski nakabalik niya sa iso, the violation has been committed. Kung na-evaluate mo up, kung may misfeasance ka or neglect na yan, muna yung problema nakapulis. I was already able to sign a pre-evaluation report from our Regional Investigation Unit pertaining to the alleged culpability of at least 2 police officers of Station 3 of Bacolod City. Open pa man ang possibility nga may involved ang iba, pero ang nakita ko lang to sa evaluation, though may emphasis to 2 to 3 policemen. May ginahold pa man kaming information kasi there's still gathering more pieces of evidence. Wala na, is an efficient and effective police officer.
So ano sir, padala si Kulanag sa investigation ang iya deputy? I cannot still confirm that kay ara kami sa process ng investigation pa. And besides, wala ko man na gina-influence or gina-intrahan ang investigation sa personnel ko once I assign to them cases. Ginatagaan ko na sila independence para ma-maintain ang objectivity sa investigation sa kaso. Kami na ang naka-assume jurisdiction sila. Kasi ma-preempt ang findings pala. For purposes of determining probable cause pa man lang. Siguro mga February na sa first week may information na kita kung ano, kung may probable cause, kung wala. Kasi part pa na generic sa due process na we always give the respondents the opportunity to answer kung may mga allegations against it. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Attorney Joseph Celes ang Regional Director sa National Police Commission o kung NAPOLCOM. So NAPOLCOM mo ang in charge karon sa investigation sang admin case sang pila ka mga kapulisan sa station number 3 nga naga-duty sang magpalagyo ining apat ka mga priso. On the other hand, ang kaso kriminalya na-file na una sang Bacolod Police against sa duwa ka mga police officers sang station number 3 ang kasong criminal against jailer kag against sa desk officer on duty, no, sa mapalagyo ang ining apat ka mga priso. Now, ang parte naman sa police nga napalagyuhan priso sa station number 9, ang kaso ginrefer sa Regional Internal Affairs Service o KONRIAS. Napalagyuhan to priso apat ang station number 3. Way gani masimunahi. Napalagyuhan man priso do isak bilog ang station number 9. Ang malukdos ang kaso administratibo amo ang desk officer man gyapon kang jailer sa station number 9, no? Ang kaso according kay Attorney Joseph Celes ato sa interview nga ginrefer ini nga kaso sa Regional Internal Affairs Service o KONRIAS under sa kay Police Colonel, my good friend, Calixto Mabugat. So si Colonel Calixto Mabugat amo karon ang nagausisa sang administrative case, no? Sang duwa ka police nga on duty nga napalagyuhan priso sa station number 9, no? Ginfailan sila kaso man sa ila sining Chief of Police, Criminal, Police Inspector Junito Pastrana. Amo tong immediate action ni Pastrana nga pagkabaluya nga napalagyuhan priso ang iya sini duwa ka police, ang desk officer kag ang jailer, I mean. Actually ang ginpasakaan gani kaso to yang kuan eh. Ang jailer gid, no, criminal daw wala ito gani malakip ang kuan eh. Why gani ito malakip ang desk officer, pero sa admin case nga ginfile ni Police Lieutenant Junito Pastrana nalakip ang desk officer. So duwa jailer kag desk officer ginfile niya kaso administratibo. And ang gauyat gali isang kaso sa station number 9 nga pagyuhan man priso amo si Police Colonel Calixto Mabugat ang chief sa Regional Internal Affairs Service. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Di mangin serbi ining eleksyon again sa atong kapulisan, no? Inablang inyo obra kapos. Ang inyo obra hindi man gid silinato mabudlay kulang tawon ta. Gindoblihan ang gani sa presidente ang inyong sweldo. Hindi pa kamo sina-satisfy. I mean, ang obra-obra bala, no? Ang inyo obra nga maayo, hindi na paglakti sa tinunto. Kay in the long run, kamo mangyapon na masakripisyo. Ining mga pulis nga jailer, ining pulis nga desk officer, nga napalagyuhan sa priso, dako niyang palamungol nila. Kundi malason sila, ang kaso nga neglect of duty, shadow nakakuan mo, kasi sensitibo nga klase, kaso administratibo i-file sa imo, negligence, grabe ka kaso na, tantamount for dismissal from the service. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pulo palagyuhan ka lang ni priso, kung di manason ka, kakas ka sa serbisyo ni, kung hindi mayong depensa mo ni, kag ang findings
sang RIAS ang findings sa Napolcom nga nagapakita nga tungod sa kapabayaan mo, tungod sang hindi mo na perform ang imo nga duty, napalagyuan ka preso, patay kang bata ka, kakas ka gid sa serbisyo, te kanugon, no? Amo na ba siling ko nga kahapos ang trabaho, ahaw magbantay preso, mapalagyuhan ka pa. Kali ka abo na blang iban, ga relax eh. Ang iban kuan eh, complacent pala. Sobrang sobrang salig, no? Ti sa sobrang salig damo sa sobrang salig damo na busong. Sobrang ka pasalig damo nagbusong. Tamo na sining ko sa trabaho, sobrang salig. Tamo ni sila mga pulis nato na plagyan sang prison niyo. Desk officer kag jailer, sobrang salig ni tang case isipa bala ang case sa station number 9 ari lang kundi napalagyan priso station number 9 isa. Abi mo natabo sa desk officer ang jailer natabo nagbakal siya sudan, binayaan niya pwesto ya. Baka sa sudan guro mga 30 minutos ka nakabalik sa sa kabalo nakagawa ng priso. Ang desk officer man on duty desk officer on duty, binayaan yung duty, yan ang lisisyal sa upo niya pare. Ikuha ko tayo, busli ko tayo, dali lang ko, mahampang ko basketball. Tiabi, duty mo, mahampang mo basketball. Duty mo ya, baka katusudan. May duty ka, hindi ka ba makasudan, di kung may pidi ka na ilihog, lihogan lang. Nga ikaw ganyan makasudan, di ka rin ka na palagyan priso. Ato naglisensya, baka sudan. Ato naglisensya, so po niya nga, busli ko dyan, mabasketball ko. Pag yung priso ko, di patay. Una silang kublang ati, kung may dapat masulon, ila ka guligin masulon nila eh. No? So muna nga lesson learned again, no? Sila ni Colonel Binyas na actually kapos sa trabaho nila nimo. Kung obraho na nilang over lang gusto, hindi sila paglagyan priso Galing kiti sobra lang nga salig. Tama na siling ko sa sobra nga pasalig, damo nagbulusong. Tama man ang kaso niyo sa station number 9, o station number 3. Tisino nang dapat masulon. Kamu basulon niyo kung galingon niyo kay nga tungod sa kapabayaan niyo, tungod sa sobra nyo nga salig, nga tiyang, sino man nga malagyot nga priso nga adlaw ni? Sino na mga lagyo priso nga bako na da ngamon nga karsel da? Ti isipa bla ang station number 3, 4 ka priso. So, sino karga ka yung sintinada? Gapin nilumbang priso palagyo sa taklas to sa gamay nga buho-buho huwag gigabatsag tanang mga Police on Duty Station 3. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kamusta kong station number 3? Kamusta ko si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge. Kasi Police Lieutenant Colonel Levy Pangge, while abot ka siya ang Deputy City Director for Administration, siya pasubok ang YC Chief of Police sa station number 3. Kaya why pakakita si Colonel Vinyas nga mabulos dira nga hepe kati floating status man si kwan mo si Police Major Roel Coranag kag ang iya sila nga Deputy Police Chief si Baldi Peña, no, si Berhil, floating status, no. Ti gikamusta ko ang kwan station number 3, no, gikamusta ko si Colonel Levy Pangge, ti mga siguro mga sinusobra para isak semana pungko ya. Ti siling ko Colonel Pangge, sir, kamusta ang station 3? Actually, Eric, 1 week pa man lang kita ng pungko no, regarding sa Station 3. Nakita natin ang sitwasyon sa atong station do kadugit ka sulod lon kita mo hindi ka tultol la. Ito arigit sa sulod ng Purok Santol, Barangay Mandalagan. So, anyway, ang amon subong ko ay may kami sa mga barangay kapitan. May proposal ta nga kung pwede makapangita kita ba. So, sa ikap pa rin nyo dito kung pwede ito kapangayo man lupi. Nga dito na lang butang ang atong Station 3. At least maplastar na ito kay hindi na ito mano ang building because wala niya madunit no, do temporary lang kita diri. Hindi man ta pa-renovate, hindi man ta pa-kayo sini kasi wala pa niya madunit diyan sa barangay sa ato. May ginapangitaan kita lupi no sa Station 3 kapay pataling nga makita kita kay maplastar na ito mayo kag so parang aton sa mga personnel okay naman in spite nga may mga kakulangan kita sa personnel lagi na tutukan anay nato kay gusto ni CD ato si director nga maplastar kita na sa mga personnel nga ato ni kay gusto lang problema jud side ni before no so wala kita focus. Kung ano pre, pinili sa nakikiti, tapos mo sa CR, wala ko kita gina pa kayo panato ang Station 3. Kag ang atong mga accomplishment, mayari kita na pista, amo naman ang in-charge na sa ato ng police operations area. Amo naman siguro. Actually, ang
nagpalit diri ang COP ang deputy kag atong jail guard no kag ang atong duty so do apat ni sila ang nalilipa kag ang atong subong na representa na kita diri ang bago man ni nagabot man mo na ni subong ano na politika wala kita sa personnel so para ang atong subong operation subong daw wala pagid man sa kasugod because sa residenta ang mga ginpang relief na wala pa replacement ang mga officers sa subong kulang gikatama sa Bacolod that's why nga ako anay nag-YC diri sa Station 3 actually ang nagbulos ni Aptan kita di Siam nagabot lang din lima kabilaw ang gin-replace ato ng halin sa mobile patrol group naton bala paini kay mga mapisan nini nga mga kabataan at least sila naman yung mabulusan for the meantime nga wala pa sang heavy diri sa Station 3 ang sa ni MPG halin lima ini siya ang nag-abalik diri sa aton Kung tara mo, sir, kulang papat. kulang dapat to So again, klarohon ko, sir, siyam dira ang na-relieve nga police station number 3, tapos sa siyam lima pa nakabalik to, sir, sa MPG. oo gibalik ni swap So sir, nabalik na, sir, ng MPG, sir, nga lima kabilog, sir? nagigad lang adlaw So subong, sir, ikaw yapod ang YC. so para wala pa man sa instruction si GD kung daming tayo makulong niya po na yung YC until sa time yung may ma-download ng officers tama na siguro paputangan na diri permanent na station command So ang ginahin mo, subong, sir, cleanliness ka mo da, CR, sa lakyaw na problema mo da. ang kalakyan ko support na idea naman na mo CR na ginagawa mo rin ako yung problema kay ang preso na pinagwa pa ka magkatuliso siya layo sa ato niya sinita kasi suway nga mo na siguro isaman nga na napalagyo kay tungod din na makondo kay pigagwa-gwa ang preso man sa sulod ng silta bali ang ano naman subong ma-solicit pa kami guro sang opinion kaya sa mga kabarangay kapitan kung anong mabulig nila sa aton kasi kabudlay man sa aton diri nga mag-opisina nga bisan CR wala. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Police Lieutenant Colonel Levy Pange, ang Deputy City Director for Administration at the same time OIC, Chief of Police, Station number 3. Duha ang posisyon ni Colonel Pange, no? Di siya subong ang nagsalo sa mga problema dira sa Station number 3, no? Ang kakulang sa salakyan, tibay na ka doon na kay Diatus Colonel Pange, nga mahulam ang isa pa kay kasalakyan sa barangay Mandalagan, no? Ang ilagid numero 1 nga problema, ECR, bao Diyos ko. Basta CR ka problema mo, patay kang bata kada. May pangihi mo kag may pupo mo do, hindi ka mangihi ka pupo kay ka CR. Guba ang CR sa Station number 3, no? Importante na da ang CR mo sa Station number 3, guba. Daw way kuno gagana. Problema na ni Colonel Pange. Ang problema pagid kay medyo kulang pagyapon Station number 3 personnel. Kay kung sumaho tatanan, siyam ang ginpang-relieve dira nga police sa Station number 3. No? Remember, ang una to gin-relieve, ang Chief of Police, si Police Major Orwell Coranag, ginsundan sa Deputy Police Chief niya, si Police Lieutenant Berhil Valdepeña. Ang ikaduwa kang ikapat kang gin-relieve, amo to ang desk officer nga napalagyuhan priso, kag ang jailer on duty nga napalagyuhan priso, so apat ang unang nga gin-relieve. Tapos may lima pag gin-relieve, si Police Colonel Henry Viñas dala sa Station number 3. Amo ini si Police Staff Sergeant Misael Alejo, Police Corporal June Paulo Salarda, si Police Corporal Freddy Bragat, Police Corporal Joseph Nipomuceno, kag si Police Corporal Bryant Howard Dodero. Amo ning lima pagid nga ginpapas, ginpang-relieve dira sa Station number 3. Ining lima nga gin-relieve sa Station number 3, gin-assign sa Mobile Patrol Group sang Bacolod PNP. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang lima nga ginbulo sa ila, halin man sa MPG, Mobile Patrol Group. Ginatudloan subundan ni Colonel Pange, ang lima ni nga bag-o, nga gin-download dira ginbulo sa limang nga gin-relieve ulihi kay ang mga function nila, I mean ang mga bakante dira nga posisyon masyado man kakuan mo, masyado man ka sensitibo. Kinahanglan tanda kada sa mga compliances, no? Nga ginapangayo sa regional office 6, no? Tanan-tanan dito yung mga importante nga mga bagay da kag importante nga posisyon sa kapulis sa Station number 3 do na bungkag. That's why nga ginatudloan na matamat dira ni Colonel Pange ang mga baguhano nga nagsaylo dira sa ila sila nga tasking, no? Kag ginreiterate kini Colonel Pange liwat
tandaan nyo, bantayan gid ang silda numero 2. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kay para nga hindi naman kita liwat, palagiwan piso. Ayo, no? Naman sining ko bilang nga kung ginaobra mo lang hustong obra mo, pero do layo ka man nga sa disgrasya, no? Mortal ginakasalaya mo. Inang duty mo nga mapalagiwan kay priso. Ining pulo priso kalbalyero ni hindi mo kuni gani ka konbensido nimo. Dablang pagwaon ng priso sugoon bakal kape, sugoon matigang, sugoon manindahan, litsugas nga. Ang priso ya kung may tsansa malagyo lang na, no? Di pala ganito may pulis pa to sa una sa Valladolid sa una nga ginrelieve. Actually wala ginrelieve. Ginrelieve siya. Wala ganito pa si manahan kakaserbisyo. Oo, may pulis on duty. Nalipat ako sa ngalan sa pulis to. Time pa to sa una ni Kon. Ni Anhing migo ko sa una nga pulis ang una. Patay na to. No? Palagiwan priso. Palagiwan sa priso kay nga. Ang priso ginasugoy pero bakal kape. Ang priso ginasugoy pero may manindahan. Ang priso ginasugoy manglimpyo. Just one time. Sinugoy ang priso bakal kape. Tingala sa nga 30 minutos, sinugoy priso ng kape, bakal kape, ang iya kwarta, 500 mo. Wala ka balik ang priso, so sobra isa ka oras, so gin-check ya, ang 500 sa ginatag ya, nga inugbakal kape, gin-plitip, lagyos ang priso, Diyos na balaan sa iya sila nga chief of police. Bauti. Gin-relieve, dason nga simana, kakasa serbisyo, balik sa sibilan, tiyamak mo na nga, halit mo sa kagalingon mo. I mean, pila ka tuig nga giskwilahan mo na, tapos nagpulis ka na, tapos sa kasimple sa trabaho mo, bantay sa priso, palagiwan ka pa, may sahan ka pa sa priso, abi, di ka nakita man, no? Tapos na sining ko bala, kung ginaobra lang sa gusto, ang obra nyo lang sa gusto, bala, ang obra nyo nga tauhay, hindi nyo na paglakti pa sa tirunto, bala, no, kung obra, sildo nyo doble na, hindi na ka mo sining hindi na malagyo priso malagyo, hindi malagyo. Ang priso kung may tsansa, malagyo ginaya. So lesson learned, no? Again, sila ni Colonel Viñas, amo ni perminig nabay sa akong, Yarek, sa totoo lang daw, ako mismo daw, nagpalamungol ako ni isang halakambas, pulis ko, nga kung obra sa gusto. Hindi halaka text, hindi halaka hampang mobile legend, hindi halaka Facebook da, obrahan nyo, bla, no? Amo na hambal sa inyo city director ni Colonel Viñas. Damo ni si Viñas nang ginpang kwandi, ginpang sulok-sulok ang mga pulis da, binyo. Actually, hindi ka magani sulok-sulok yun. Nagpalamungol aguro sa akig, bla. Kontra ni Colonel Viñas ang lawlaw nga pulis nga ginapabantay sa dalan ng obra text. Ang obra hampang mobile legend. Kasimple nga trabaho, no? Ini mangin wake up call ini again sa aton nga kapulisan, not only in Bacolod Police kundi sa bilog nga Negros Occidental nga nagapamati subong. Wake up call ini sa inyo. Ang obra nyo nga hapos hindi nyo na bala pagpabudlay. Kasimple sa trabaho nyo. Hindi ka mo mangin complacent, hindi ka mo magsalig-salig ng permi. Kaysa sobrang asalig, damo na nagbulusong sa sobrang pasalig. Obrahan nyo bala. Sus, nano na nga. Doble na sweldo nyo. So, again, wake up call ini sa aton nga mga kapulisan sa Bacolod. No? Ini blang permi nga panira nga police station. Ining permi nga katulog nga mga pulis nga nag-duty kung gabi. Duty mo matulog ka? Ginaswelduhan ka sang pumuluyo para maghatag proteksyon, magbantay sang propiedad kag seguridad sa aton pumuluyo. Kaya pagbantay mo sa seguridad kag propiedad sa pumuluyo, kag obra mo ya tulog. Pulis mo tulog ka, duty mo tulog ka, tiabi. Kung mga man ang obra, tani nagalik sa pagkapulis mo, kag tuduhi tulog, yatag sa ibang na gusto magpulis. Sa palangkana yung istorya, Sa bagay, tao mo lang tati, siyempre, may tendency ka mag-usa ka daw, abuton ta kakapoy mong, pero itanom tagit permis pinsar ta, nga nagapangita ta kwarta, ara na dang kakapoy, ara na dang pabalhas, kaya ginatawag. So, ibutan tayo permis sa pinsar ta, basta gani, gapangita ta kwarta, nagapangabudlay kita.
Muna na dapat yung takos ka dumdumon. May ibang ka pulis ka, tipawala lang mo. Sa prangkana yung istorya. Damo mang kubigo nga pulis ka nakitaan, nga kung trabaho. Kung off-duty. Pero may mga pulis ko nga nakita niya sa police station nga nabang obra bala, pasapayan, pawarat bala. Iban daw ka, sinaba daw, mga piuman pa lang, dalag ko na ulo nila. No? Amo na bala siling ko, ubrahan nyo blang gusto bala, kay para mo na sa kayuhan nyo, hindi mo na sa kalainan nyo, hindi bala? Ubrahan nyo, hindi kay ubrahan nyo isa, tulog, panira police station. Ibang kasulunggod, kay kunogin bira sa radyo, muni muna. Tayo mo na nga budlay sa inyo, kay kapila na ka mo dahambalan, nga hindi ka ba magpanira, hindi ka ba magtululog, ti aragi hapon, ti ka rin madakpan ka mo sa inyo ng chief of police, ti bugto rangos nyo kaso ginaya. Di ka mo kita, imo yung police station ka panira. Di ka mo kita yung police station, police kakatulog, ti abe. Nalik ko maglagaw ng regional director na kron ninyo. Nalik ko makalagaw si Colonel Binyas, kaya kung kagagawa si Colonel Binyas, galibot. Di ba dakpan nga mo, ti sino sala, inyo sala. Way pa ka mo to dudol ginhawa nyo nga sa una sa Metro Manila, to nga dakpan sang ilat PNP ito, galibot. Ginapang relieve, ginapang kakasa pwesto, tiyabi. Ako sa tulog na, madulaan kayo mo yung obra, tiyabi. Mo ginaya, basta gapulaw ka, siyempre tuyuhon ka gina, pero dapat ako sa kadumdumon nyo nga, kung polis ka, gisupaan nyo na katinig mo tulog-tulog. Kung duty mo, nakasimple, no? Kung desk officer ka, kung jailer ka, teamwork nyo nga duwabla, bulos-bulos ka madali, ka priso, kag-check na sa ila-silda, kaya basi kung, hindi mo abi ko, gakulo kanta na, gapulo pamulpog, pero iba nga manyover na nga makakas ng nanod ng mga ginapang butang nyo na kabaral sa inyo sining police station. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ayos! Wala na mga reminder na nakag-rejoinder sa aton sining mga kapulisan. Kaya kung isabala ang sala naton, hindi naton makita personal. Ang makakita sa sala ta, ibang pangatao. Kaya mo na yung reminder ta. Huwag kuya ka pangaking sa inyo. Inayalaygay na sa inyo. Kag ina-remind na ka mo bala sa inyong trabaho. Nga inyong trabaho, hindi mo na budlay Budlay ang karga tapas Di ba to JM, Maiken? Budlay ang trabaho nga karga tapas. Budlay ang trabaho nga magkarga kasiminto. Pasaka pagkanto sa barko. Sa inyo ubraya taway lang. Bantay ka priso. Bulupongko ka daw, mata mo gamurarat. Dugay-dugay, relibo ka naman sa upod mo, mo na bla. Amo na kasimple sa obra nyo, amo na sinikoblang ang obra nyo katawhay, hindi nyo na paglakti sang tinunto para hindi ka bumaguba sa iyong serbisyo, hindi ka mo madulaan, papay. Kay subong at simpo, kabudlay, mangita obra. Karon kami obra ka, pawala ka lang. Palangga atoy ang imo obra. Palangga abla trabaho mo. Hindi lang papasapay nga daw pawala lang trabaho mo. Obra husto. Kay sigurado ko sa obra mo nga husto may anihon ka man nga damo nga husto. Ayos? Kung si Presidente Digong pa hambal ya. My God, I hate trucks. Sa mga pulis, hindi mag-drugs, hindi mag-ro-ro, hindi magbatag proteksyon, may mga pulis nga, minsan na mahambag, sige na pala, sa badlunggan, may mga pulis nga ginamonitor subong, sabi nyo, ba siya mag-monitor sa inyo? May ibang nga unit nga nag-monitor sa itong kapulisan, na kung wala garo-ro, gatag proteksyon sa drug operation. Ayos? May gabi dira, kagawad Eric, alin dire sa barangay Minoyan, Morsha, Philip Laurente, salamat gid. Hindi na parehos ang una ang mga lispo subong. Gusto na amigo ko, hindi ka pa minsan ngalan niya. So unaya mga pulis ang unaya, puwerte. Puwerte bang harog ya.
Ilaw po nila harog. Matunto po nila mo. From Kuwait, ara si Zasifin Akupan de la Cruz. Si Bong Memoria, may gabida Bong sa imo. Kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family, dira sa Canada. Si Inkilio Jonalin, sang Karolan, himamaylan nga monitor gid sa aton. May gabi, tama Sir Eric, sayang ang tax ko kung lagi silang tulog sa kanggunggang. Mabuhay ang programa mo, no sikibo. Mary Lo Katinoy, may gabida. Catalan family sa Barangay Granada. Alin kay John Cesar Catalan ang panamyaw. Burnout Seneco kay burnout wala gid notice kung ano reason. Salamat listening from Barangay Mandalagan. Mary Shell Garces, burnout sa Mandalagan da. Miss Kaiser Edwin Pineda da, may gabi, no? Uy, mga taga BCPO Station number 3, may gabi dira sa inyo. Why ko ka pa nga, KCU Station 3, ha? Galay-gay lang ko, ha? Ga-remind lang ko sa inyo, da. Para man sa kayuhan nyo, ha? Marlon Sikinya Kanyete, may gabi, da. Accelerate, good evening, nanda daw gaugtas kagidhaw. Abitanan nga jail officer, ipamemorize sa ila ang 11 general orders. Kag ipa-recite sa ila sa aton nga dialect kung ano ang ila pag-intiende sang 11 GO, General Order. Suwestyon ni Sir Ricardo Asintista. Ambot ko makasaulo pa na sila, Sir. Samson Alberio da, may gabi. Kay classmate ko, Rally Balbastro da, may gabi, ha. Uy, kay Toto Samuel Oy. Kay Hado Koichi da, kay Mr. and Mrs. Stephen kag kumare ko Angel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family. Dira sa Takoli, may gabi gid. Retired Police Colonel Placido Hintoleyo, Sir, may gabi. Kay Tuto Jonathan Lim. Bao no idlala ko kay Tuto Jonathan Lim, ah. Idlala ko si mo Tuto Jonathan Lim, lipat ako tsura mo. Way ka nagid ka po lumamasad. Busy ka nagid. Daw mo so dinero ka nagid. Tuto Jonathan Lim, may gabi, ah, kay Junito Bermels. Kay Daisy May Baldia, mayong gabigid. Sa Barangay 16, Pamilya Selva, hali kay Razel. Elvis Narciso, paurok-urok ito, ah. Sa kay Sonia Agrabanti Golingay, mayong gabigid, no? Sa kay Buena Flor Icol Mateo, kay meron pa man niya Mateo da. Sa kay aming Lorezo, baw nagapaurok-urokin sila ho. Pamati sa aksyon Night Patrol Program. Jessry Mission Bilmoda sa Mrs. Padilla, paurok-urokin sila. Pamati, no? Sa kay John Matiliano, may gabi dira kay John Matiliano. Paring kenon sa guys sa Tokyo, Japan. Pariyari ka gagawin, nakapudi ka na. Natag mo na ang Levi's mo kay Kwan. Si Roger Gutib. Sa kayhada, tas kakayhado, Philric Sumugat, da, may gabigid ka sa Pamilya Diamante. Watching from Saudi Arabia, Bon Castillion Sintos, Roy Pabulayan, sang Makati City, monitor gisato, salamat kay Toto, Roy Pabulayan, na. Sa kay, Alden Fiel, Solis Family sila Carlota, tamyaw ka mo ni Raven Solis Rubio. Ramon Caglilet Taton and family, Rimo Caglarita Tampipen family, kay Clark dara sa may Gardenville, Subdivision, Barangay Tangub. Pramansilingan, Reggie Talido Radok. Aragid aga pa urok-urokid. Maythor Buena Flor, Dubai, tamyaw lang si Ate Nida kag si Archie sa Sharjah. Alin kay Mithor Buena Flor. Boracay, ara si Ronnie Fortunado. Sa kay Evangelista Roland, Reggie Taliedo Radok. Gapa urok-urok isla pamati sa Action Night Patrol. Ay, perti. Dubai, alaga ko si Hisi Alawadi. Kag Mohamed Alawadi. Abdulaziz Alwadi, English lang nung.
Okay. Good evening to all family Aluwadi from Cheryl Dulaka. Aldil Fiel, check attendance lang. Baupert, di na mo sila. Alina Bicos, saka Jonathan Vea, Cheryl Dulaka, Pamilya Udtuhan sa Tangob, Tamya Comunity Kim Rosales, saka Iglesia Juliesa, Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan, Juárez Camila Flores, sa Sitio Cubay, Barangay Dapoy, Kabangkalan City, alin kay Emmanuel, Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores, Juárez, ang Qatar. Red Fox, Dilasa, Second, good evening. Sa kay Mildred Manait Lanaria, Kenneth Valencia, Butchoy! May gabi na kay Butchoy! Marvi, Binanaba Malapitan, Higoneya. Mr. Mrs. Lonsky Didulo sa Pujaira, United Arab Emirates. Balik kita when we come back. Report ng aksyon, John Diaz. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang ini Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol. Balik diri sa tumamalagad, may gabi dira kag mayong pagpaurok-urok lang sa atong sining palatuntunan. Jesseri Hermoso kag Christian Cordoba. Alin sa akon Guapito Matsonero Ihado Carlos Stepen Ladua. Alvin Yamos Batang Pasaway. May gabi. Oy, ari ng loto gali loto result naon ko 658. Resulta way makakuha dako jackpot sa 658 to. 153.1 million pesos. Grabing jackpot price ba? Daog mo ni Solo, hindi ka nakikilala, hindi ka nakikilala ang alam mo. 658, the resulta, 26, 51, 36, 37, 41, 57. Again, 26, 51, 36, 37, 41, 57. Resulta sang 649 naman niya, jackpot price 49 million. Resulta 649, 37, 11, 48, 2, 24, 21. Again, 37, 11, 48, 2, 24, 21. Katapusan, 642, jackpot price, wala sa nakakuha, 15.5 million pesos. Resulta 642, 11, 14, 24, 38, 20, 16. Again, 11, 14, 24, 38, 20, 16. Ayos! Mabalikan ta si Aksyon Jan Diaz sa iya sininga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Jan sa Patrol 3, please come back. Arestado Action Eric ang top 7 most wanted person sa police station number 1. Isaging kilala kay Efren Orulan, 31 anyos. Presidente mismo sang barangay 12, pratikamente na purok masinatyahon. Barangay 12 sulat sang Bacolod. Ini sa nadagpan pagi naman sa pag-service ang warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Celeste Bernad ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 44. Ning warrant of arrest ang ginpapanawag sa itong December 26 sa 2019. May ara naman 100,000 pesos nga piyansa para nga ginrekomendar para sa temporaryo ang kailumayan sining ni Orulan nga karon preso sa kustudiya sa police station number 1. Sa dugang pagiging pinaso ng 36 anyos nga babae kilala naman kay Emilia Mohilio, residente sa Purok 5, Barangay Asya sa Banuasang Hinubaan. Sunod naman din aksyon Eric sa ligasyon sa biktima. Kagaon na nagpauli ang iya naman nga kalibin partner dagsa lang ang ginambalan nga may kito inalay na lang sa ginlabo sa makatatlo ka beses bilas sa walang agto nga kamot ang naangkon sa 36 anyos naman nga asawa. Karon ini sa badang ginagurong sa naman sa Corazon Locsin Montribano Memorial Regional Hospital. Aksyon Eric Alexander magsumbalitan na tipon sang patrol. Punggid lamang nga gabi, rekta sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa tunas aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Jan Diaz sa mga report. Mabel di malag monitor pa
Si Rogelio Toto Catalbas Jr. ara pa sa waya kabataan niya amon bigos puno lunok da. From Kuwait si Enna. Christopher Redfield da mayang gabi ni ninyo da. Sa kay Action Jan Sapio, bago mo nito si Action Jan Sapio ho. Si Daisy Cagayanan Galve. Ang iba hindi ko na malambutan, no? Bawi lang ko buwas gabi, Nikel Ortega Castellano, good evening. Good night kay Engineer Emmanuel Mawi, Mira Flores Quales. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sa Ligabanon Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo, kita balik buwas, same time, same station. Ato sa rin nga mapatrol, unit reporters in action, ganapalagad karon ng gabi. Si Inday Casmer Rose Pisong, ara pagaporok-orok, si Gasoy Sivalios, kag si Jonathan Bibencio. Si Yandi Udaglid, kag si Herobic Salmorin. Stephen Presquito, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, nanikaraw ato kapiloto sa Patrol 3 na Bala Patrol, yung Central Action Anti-Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, with IT Expert, J.M. Baiki. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sunod Sagbago, Broadcast Engineer Bernie Bilecana sa Batang Suay, Back-to-Back Security Guard, Rene Cordova. Sa ngalan sa mga station manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang nilagad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kagwerpo sa Action Radio, Bacolod. Reggie Taliedo, Radok, may gabi. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio, good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,